Sa diin, ang malinong nga tubig nagahakos sa kalapad sang dagat, kagang langit nagapamalandong sa idalom sa mga panganod. May isa ka nakatago nga paraiso, nga para gid sa permilang may ginatago. Sinadamga wala ka sila. Sumadamgo, latinig ano? Okay, good. Patigid. Mga inosente nga kadlaw nga nagalanog sa ibabaw sang tubig. Tagsa kalagaw, tagsa kahampang, tupad ang saligan. Saksi ang pagdabadaba sang baga, kaangay sang init sang paghinugdanay nga permilang gatagay. Ang matamis nga kahamot sang sinugba, nga nami iparis sa bahaw, samtang ang ulan nagadapya. Alam na mo. Kami nagpinuli na, kay ang tugnaw hindi na maagwanta.